Isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, Action Reports, first portion. Mga preska ng mga balita, updates sa mga insidente kagabi. Action Reports, first portion, diri sa Action Radio. Kagkaroon ang inyo alagad. Aksyon Fred Salanga karon nga adlaw Biyernes, pitsa 9 na bulan sang Oktubre tuig 2020. Oy, 77 ka adlaw na lang ang nabilin, Pasko na naman, 84 diyas na lang ang nabilin sa tuig 2020. Saylo na kita sa tuig 2021. Action Radio. Mayong aga naman sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga balita lokal, national, blatter entry, hospital reports, mga balita sa Sur Norte kag Sentral nga bahin, sang probinsya, sang Negros Occidental, mga insidente kag aksidente, may mo nagluntad sa sulod sang 24 oras. Mga isyo, diri lang sa Action Reports first portion. Action Radio. Pila sa aton nagapanguna nga mga pangulong dinalan sa aton mga balita lokal, isa sa tatlo nga nagsulod kag nagpangawat sang isa ka puluyan sa Barangay Estepania, ginpasakaan na sang kaso sang Police Station 4. Kapulisan padayon ang investigasyon sa pagpatay sa 65 anyos nga lalaki sa siyudad sang Escalante. COVID-19 free barangay sa Talisay nagdangat na sa 7. Balita nasyonal. Isyo naton karon nga aga. Kapin kuno sa 161 ka mga kongresista nga nagpabutyag sa ila suporta kay Marinduque nga representante Lord Alan Velasco bilang Speaker sang Kongreso. Suno sa isa sa mga sumalakdag ni Velasco, siyang nagalista kuno sang numero kag iyaman ginistorya ang halos tanan nga miyembro upod sa party leaders. Painit nga ginagawan ang House Speaker nga posisyon sa Kongreso kasunod nga ang kampo ni Velasco kag Speaker Alan Peter Cayetano ang pariyo nga nagaklaim nga mayara sila sang numero para sa among posisyon. Ginapaabot Oktubre 14, posible masitol na ang ginaagawan nga posisyon, pero si Cayetano kagang iya mga kaalyado nag-suspend sang sesyon tob-tob Nobyembre 16 sa dalom sang term sharing agreement sa tuig 2019. Si Cayetano magaserbe bilang speaker 15 kabulan, samtang si Velasco magabulos sa iya nabilin nga 21 kabulan. Karon may ara sarswila sa Kongreso. Daw hindi manaog si House Speaker Alan Peter Cayetano sa iya poder bilang Speaker sa Kamara. Samtang nagapati si Velasco nga ang term sharing nga ginkasugtan mismo sa tubang ni Presidente Rodrigo Duterte matuman si Velasco. Ang natabo nga kuntani matik over na sa Oktubre 14 si Velasco sos. Linampos ang gabil ni Cayetano. Suspendido ang sesyon tob-tob sa Oktubre 16. Di kundi wagtang naman si Velasco. Amuning mainit subong.
nga talakayan sa Kongreso. Sarsuela, drama nga ang ila sini ginagawan ang mataas nga pwesto. Kung House Speaker ka, Pinsarabla, ikaw ang ikaapat nagapungko pinakapoderoso kag mataas nga opisyal sang pungsod Pilipinas. Alin sa presidente, vice-presidente, pakadto sa presidente sa Senado, panaog sa House Speaker. Tiga pabugal gid si Cayetano. Ginahangkat niya pa si Velasco. Nya te, may mga supporter kada, ipakita. Ti karon, medyo dihado gawa si Velasco. Bumalos ang mga sumalakdag. Yan niya may ara. Sobra isa kagatos. Sili ni Cayetano ipakita. Tani, hindi na matabo ini. Kung ang inatawag nga ginkasugtan, ipatuman. Amo na bala, siling ko sa akong programa, halin pa sa nagligad nga simana. Halin pa sa magsugod ini. Ang Sarsuela sa tunga ni Cayetano kag Velasco, nagsiling na ako. Nga ang aton mga katigulangan, nagatugon gid sila kabataan, nga hindi pagkalimtan ang ginatawag ginkasugtan. Sa tiyempo katsila ang panawag ni palabra di honor, kung ano ang ginkasugtan dapat tumanon. Para nga ang imo dignidad magapabilin. Ano pa man ang manggad sa kalibutan, kung wala kahinambalan. Ambot silingon, kung ano ang ginhambalan, kung ano ang ginkasugtan, dapat ipatuman. Kung anong rason ni House Speaker Alan Peter Cayetano nga daw hindi siya manaog sa pwesto, isa lang ang pinsar sang tao, poder. Kag kung ara ka sa poder, mahimo mo dipinsahan ang imo kaugalingon. Pwede ka makapadagtag sang madamo nga mga project sa kasubong mo nga mga kongresista para butuhon ka kag ipabilin nila ikaw sa pwesto. Madamo ya. Sang mahimo mo basta ara ikaw sa poder. Si Presidente Rodrigo Duterte amo ang nagplastar sang kasugtanan. Daw medyo gakurisong na subong ang presidente. Siling niya, daw hindi na ni maayo. Ang akong ginasiling sa inyo, aprobahin nyo ang budget. Pati Senado subong nalastra na, nagpit kanay na, nagpasensyahanay, pero una, pit kanay. Porte, no? Amo nang ginasiling naton diri sa pungsod Pilipinas, kung may kwarta ka, hindi bastante. Kinahanglan kung may kwarta ka, opdan ikaw sa puder. Amo ini ang nagakatabo subong sa duwa ka mga kongresista sa Kamara. Ginimo nila nga daw drama, Sarsuela ang Kongreso. Makahuluya ang ginagawan pwesto. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:09 na, morning na, sa bilog nga Bacolod, bilog nga probinsya. Kamusta? Kamustang panahon subong? Siling sang pag-asa, kung pamatian ta, dihamak pa nga bagyo, ang may mo magasulod sa pungsod Pilipinas antes magtakop. Ang tuig 2020. Kabay pa, hindi ini siya makahalit kag mga lastra, hindi na madugangan ng halit nga tuga sang COVID-19. Kamusta ang aton mga dalanon? Kamusta ang mga balita nga nagtuluhaw sa sulod sang 24 oras? Kamusta mga merkado? Kamusta mga presyo? Kamusta ang pagsuksok, face mask kag face shield sang aton mga kauturan? Kamusta ang biyahe? Inatanan, idulong sang aton patrol sa sini nga mga tinion. Mabugnaw ang kaagahon, mabugnaw ang huyop sang hangin. Nagapasulod na kita sa bulan sang Disyembre. Aber, tawgan ang aton patrol sa sining nga mga tinion. Balita sa patrol. Como Biyernes, gapati ako nga ang nagaman sa patrol, guwapa. Kung hindi ako magsala, si Aksyon Eden Aboso. Aksyon Eden, good morning. Good morning, Action Fred. Wala ka ginagsala ako ginagapungko subong kada Biyernes. Ika mo, pakutan ko. Ha? Pakot ah. Perfect. Kamu ka bang daw pakaisa ka mo daan ni Madam Auring, di ba na? Amo,
pan mo action Fred ang mga bagay-bagay sa kalibutan. Pero hindi ka na daw ugtas kaya sa ilan ni Velasco iya kag ni Cayetano kay man. Good news action Fred kay kagapon nga adlaw anom lang iya ang na-record nga positive cases diri naman sa syudad sang Bacolod. Sa Gunson ni action Fred nga adlaw nga wala iya nagalapaw 40 gani ang na ma-record nga positive diri sa syudad sang Bacolod. Ang pinakahalin do 5 days ago pa to sugod sa last 5 days ago, action Fred, do nagligad pagin nga adlaw naka-record do Wednesday naka-record sang 34 so far sa 5 ka adlaw amo nang pinakataas action Fred nga na-record diri sa syudad sang Bacolod. Kag subong anom kagapon nag-istorya lang kami ni Action Rex nga kabay pa nga single digit na lang ang ma-record kahapon nga adlaw ti amo gito nabatian gid ang pangamuyo sang tanan action Fred nga single digit kag anom lang ang na-record nga nagpositibo diri sa syudad sang Bacolod kag ti miara iya sang 168 ka recoveries action Fred. Good thing na ina nga amo ina ang resulta sang mga pagpadulong man sang aton kini nga mga national officials diri sa aton, particularly ang chief implementer sang Visayas IATF nga si Retired General Melquiades Feliciano action Fred. So miara kita karon sang 4,272 ka positive cases kag 3,332 dira ang recoveries kag ang aktibo nga kaso karon action Fred ang yara na lang sa 845 kabilog action Fred no ti kabay pa nga tayuyon ini kay base gani share ta lang action Fred no base sa UP experts bala ang inang Okta research team actually bugos na Pilipinas subong amat-amat naman nagnubo-nubo ang na-record nga mga cases unlike kuno sa tong bulan sang August nga may ma-record nga tag 4,000 sa isa ka adlaw subong action Fred pinakadamo ga 25 na lang sa bugos na ina nga kalibutan. So, kabay pa nga tayo yun, naging action Fred, kag nakita sa naaw, kag para matapos na ni action Fred, ang COVID-19 para makabalik kita sa normal naton nga panggawi. Kag sa as you mentioned, action Fred, last 3 days ago, confirm naman sang Pag-asa ang umpisa man sang La Nina ti ambal kagapon ni Dr. Zifar Gerhardt sang aton di nga Provincial Disaster Risk Reduction Management Office nga may ara sang bulubanta 8 kabago nga gin forecast nga masulod antes pa man matapos ang tuig 2020. So kabay pa hindi lang ina makatugas sang pagbaha action Fred, landslide o kung ano da nga mga sakuna man kumbaga kay ti para hilway lang yun sa gihapon kay ti ara gihapon ng COVID-19 base madugangan pag pagbaha kabay pa hindi para lang. Masulusanag man ng Disyembre Correct, action Fred. Excited ang tanan kay base ini action Fred kay ti hambalila daan damo naman sa mga nagapalayag bala nga ginapatigayon yung mga clinical trials sang vaccine kabay pa nga makakita kag maka-approve ng si action Fred sang para man sa kayang lawas sang aton siniya mga ka-action kag kita man tanan. So far ang syudad sang Bacolod action Fred tulutaw hay kita amo ni nga mga enoras. Pero mi ara na sa mga nagapadulong naman sa merkado, sa tatlo naton ka mga mayor nga merkado diri sa palibot sa syudad. Pagod nga buwas nga adlaw, daw nakulbaan niya manog bakal kay base wala sila sang bakla naman. Kay October 10 buwas nga adlaw madayon gid action Fred ang full testing para sa aton nga mga vendor. So sa karon base man ma-confirm ta sa aton mga officials kung pila na gid man nagperma, kung pila na gid man ang nagpando nga luyag nila yan wholeheartedly sila bukas sila nga magpaidalom sa mass testing pero may ara gid sige hapon sa pwede pamatok nga hindi gid sila luyag magpaidalom sa swab test mas pilion pa kuno nila nga maguntat o magpanira na lang sa ilang tindahan sa baylo nga magpaidalom sila sa test wala kita kabalo kung ano ning buwas nga adlaw kung may patigayuno naman sila dira nga mga
noise barrage abi o kung pagprotesta o kung anong matabo kay nagliligad nga mga inadlaw. Nagbisita man si Bacolod City Vice Mayor Elfid Familiaran kag nakigsapol nag-istorya gid Action Fred sa mga vendors para mapatagan sila kay ako ang iban Action Fred ha pamangkoton mo kis may ara lang bala sa mga kay gayunan nga do wala lang sila mayo na inform sang wala lang sila mayo na daw karon Action Fred no sang mga patakaran kag pagsulundan sang siningluyag sang aton nga mga officials pero ti wala na ni Action Fred it's no na nga mag-isol man nagligat to napaisol lang to ya kay miging katuan ang mga officials subong ya kay ti buwas nga adlaw I mean dayon na gini Action Fred kabay pa kag pangamuyuan naton nga mangin matawhay lang buwas nga adlaw wala lang Action Fred sa mga resistance bala kay para wala lang sa mga kinagamo man nga magkinatabo pero ti kinamataro mo na Action Fred. Hindi lang nga nag-explicar na to ang vice alkalde nga wala bayad. Ikadwa, hindi ka mo pag-i-quarantina. Amo na bla, makabalik ka mo sa inyo trabaho. Ang ginapasiguro lang nga sa sulod sa merkado kay adlaw-adlaw ara ka mo dira. Kinanglan manginegatibo ka mo para sa benepisyo sang kaupdanan nyo sa sulod sa merkado, benepisyo sa mga bumalakal. Amo na ang ginapatag. Kag maklaro bala nga hindi pagpatalangon. Kaibante, kung ikaw bindor karon pananglitan magpaswab ka kag wala ka kaintindi, ang imo yung pag-intindi. Kung testingan ka na, quarantina ka 14 dias. Tinya ti gutom amon pamilya, which is para sa akon sala ina nga impormasyon. Kag may ara man nagapalayag bala Action Fred, igahambal sila nga ginhambalan sila kuno sang iban na kung magpaswab sila tapos may ara sila sang filter positibo sila kuno sa Action Fred. Doon amo na bala nga mga rason nga ginapalayag nila. Pero ti amo nang budlay Action Fred mga duhol-duhol istorya mga wala mayo na paatagan kag naklaruhan man sa mga officials, mga authorities gid bala Action Fred nga ginatawag. Galing tapos sa may ara man mga ginapunto ang iban nga although nga hindi sila pag-quarantine tapos mabalik sila what if magpositibo ti amo na bala Action Fred ti wala ta kabalo kung ano ni matabo buwas nga adlaw kabay pa nga kagbantayan na ni Action Fred kung ano magyud matabo buwas nga adlaw kaya I believe may ara man sa mga dugid pang group man ni ang aton nga mga vendors sa luyag man magpaidalom sa swab test. Highly encouraged gid ang aton nga mga vendors Action Fred no na magpaidalom man sa swab testing. Kagati hambal nila basilaw man nga kung may swab testing, full testing sa aton mga vendors basi magsaka naman liwat ang COVID-19 cases nga results sa kada adlaw naman sa syudad sa Bacolod. Pero ti hambal sang eksperto, dapat matuldukan na ni o kung maperyodan naman ni Action Fred na. Kahit ti amat-amat naman ang mga iban pa man ng mga sektor dahil Action Fred ang ipasunod nila nga tigdamo bala Action Fred, especially ang mga nagakuanterme, itubang perme sa nagkalain-lain nga tawo. Amo man ang target sang aton sini nga mga health officials. Subong Action Fred nga aga, usually amo ni oras ang una damo nagabiyahe nga mga pasahero nga salakyan. Pero subong iya laka-laka na lang kay ti ang punto naman sa iba ni driver sinop man masakay sa nga mo nga oras unless makadto sa mga merkado para manindahan. Kahit subong na naranta nga mga establishmento nga mga 24 hours, mga aga pa nagabukas, nag-a-adjust naman sini sa ilang business hours para lang Action Fred nga makaugyon man sa ginatawag nga new normal naton tanan. So, ang isa pagid sa balantayan after October 30, although layo pa Action Fred ko ano naman ang mga quarantine status sa syudad sa Bacolod might be nga mas maghuluhalog na kita, mabalik na kita sa modified general community quarantine. Pero para makagulog ginhawa magita bla? Makabalik-balik magita sa mall ka magapulo pangapi. Lagaw-lagaw ta. Inablang bisan halog jutay nga makagulog ginhawa magita. Kapoy man suksok ka Christmas kag pisyel dami mo gahawa-hawa ang pagginawa mo. Do ginahapo ka, tiano mo na kay ti mando kag para sa ikayong lawas. Kag notice Action Fred sang una, pagkagataay ka mo gani sang amigo mo, layo pa lang naga-wave na, kay kilala ka na. Sobrang iya, kung tido naglain-lain ang panglawason mo,
hindi ka nagigitaong kapila pa ka maglabyan na dira. Hindi ka makilala kay naka-face mask kag naka-face shield. Di mo nahambal sang iban na problema ako masugat ako naman og sukot sa ako. Kaya hindi ko nila makilala. Pwede sa una nagapanago ka pa. Subong iya may bulig na face mask kag face shield pero kakapol man action Fred, especially may background ka sa mall o kung mag-grocery ka dira. Nagahagal ka man mo pila pa lang ka minutos. Ang mga pamatanon gani nagahagal, how much more ang medyo may mga hapo-hapo action Fred. Pero mga senior citizens naton magsulod sa mall abi dira kag may kinahanglan nga mga balaklon pero naka-face mask kag naka-face shield dugaligin-dingin gurong ulo nila nga hindi mayo sila kaginhawa action Fred. Pero tiya mo na ang diri gani sa downtown area action Fred sa una may ara kita makita nga mga damo na nga mga nagapatulo pa nga Pedro na sa malapit na sa may Halandomon Tower may ari di kapihan action Fred mo although nga bukas na pero subong do iwan. Oh, nandula, aber, tawagan ta siya. Sa mga pangulihin niya nga mga report, si Aksyon Eden Aboso. Tawagan ta sa Special Communication. Aksyon Eden, come again. Yes, good action Fred. Tiya mo tong nasa nasambit ko ang iba pulo pangapit na lang sa ila balay pamati man sa Aksyon Radio. Overall action Fred, hay ang palibot sa syudad sang Bacolod kag ti pwede ikaw katsa-tsa-tsa di danay sa dalanon. Subong adlaw sa aton nga mga ka-aksyon dapat dalagi ka mo sa inyo nga mga payong jacket dira kag kalo. Kay subong aga sigurado may medyo tulo tagiti ang init. Pag abot sa hapon karon ibo naman ang ulan. So ampay gina karon sa mga weak dira immune system puti hilong-halong gid kamo kay basi maghilanat kamo lain naman ang kadtuan sang kalain inyo sininga pamatsyag. Importante lang sa aton nga mga ka-aksyon Observation report sa Patrol Aksyon Eden Aboso. Una sa Balita Una sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:23 na. Oh, balangon na kamuda. Kag plastar na sang lulutuon sang inyo palamahawon. Ako duloy daw ko sang alimusan nga gingataan bala. Doon mo nang ginapulo pangita sa ginhawa ko, karon nga aga. Tapos, kilaw ka dahon kamuti, bla. Lapuhan mo lang, butangan mo sibuyas Bombay, kamatis, kag kalamunding. Sus, matya ko daw ga panagunton ng laway ko. Karon nga aga, kanamit na gid ipamahaw. Morning, bangon! Baw, damo na sila, oh. Good morning kay Imelda Hamilo Bangwanga. Barangay Captain, Cap, good morning. Kay Angelito Murillo Cañal Jr., kay Orlando Similiano, kay Evelyn Nepomuceno, kay Lorina Remias. Subungman, dira kay Mahay Topakin Martinez, kay Lorina Ramos, kay Genevieve Pahilanga, kay Kent Bulakha Juanisa, kay Melvien Piñapel, kay Alison Asibido, kay Jocelyn Calamaan, kay Gima Tagbuan, kay Antoinette Piliado, kay Alex Puentes, kay Millie Oligo, kay Nick Alet III, kay Olive Prado Gargaritano, una nga hutong, sang aton panamyaw, karon nga kaagahon. Mabalik kami pagkatapos ini.
Isang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang amon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang hinadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon kag negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon. Sila ka mga bulubalita nga itugya naton sa aton mga tagpalamati karon nga aga. Oy, umpisa ang clinical trial bala sa paggamit sa lagunde nga posible suplemento sa COVID-19. Ari man lang gali no sa pungsod Pilipinas base ba diskubrihan nga ang lagunde pwede na. Sa briefing sa laging handa ginpahayag ni Dr. Jaime Montuya, Executive Director sang DOST Philippine Council for Health Research and Development, na aprubahan na sang FDA ang ethics review. Ang pag-usar sang lagunde sa trial. Ba daw maayo ini? Urot gining lagunde panghakot kag itanong mo. Mga 150 ka pasyente ang ginpaidalom sa screening kag 37 dire ang qualified nga makigbahin sa trial. Kinatag ni Montuya, ang nagapadayon nga trial tuyo may balaan kung pwede magamit bilang duga nga bulong o kung supplement treatment para malikaw ang tao nga makaagkon sang severe symptoms sang COVID-19. May mga lagunde kamo da sa ugsaran nyo? Sa akon may ara. May lagundi ko to, isa ka masitira. Ari pagid, ang clinical study para sa tawa-tawa bla, isa ka traditional herbal medicine ang nagapaidalom pa sa pagtuon man nga posible makatambal man sa pamalatian lakip na ang COVID-19. So duwa ang aton produkto nga ginatistingan subong ang lagundi kag ang tawa-tawa kon mapamatud-an nga inisya bulong para sa COVID-19 bintaha ang may-ara sa inyo ugsaran. Bintaha ang nagapananom-tanom. Ako ya, eto ko to lagundi. May tawa-tawa man ko to. Sambot silingon, wala problema kon mapamatud-an na
Kamagsiling na ang departamento sa ikaayong lawas nga ini siya mapuslanon pangtambal para sa COVID-19. Sos, ano ayan ang aton pasalamat? Diri malanggali sa pungsod Pilipinas, ara malanggali sa ugsaran mo, ara malanggali sa katamnan, ari malanggali sa palibot ang posible bolong sa COVID-19. Pero subong wala pa. Ginatunan pa, ginatistingan pa. Agod may balaan kung pwede sa itambal sa COVID-19. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:31 na, ikaduha nga hutong, morning kay Jennifer Pasco, kay Carmila Abdon de los Reyes, kay Helen Huisna, kay Juan Roberto Nanet Delioso Sr., gamonitor siya, sa Saudi Arabia. Dira kay Jean Isto Ignacio, good morning man. Hindi ka mo maghalin ha, mabalik ako pagkatapos ng isa ka paid program. Please stand by. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa Pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang ko guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabato, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon. Ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo nga ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita,
serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 kadekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpalabot. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsay ano nga kahintangan. Responsable at pagbalita kagaya nga Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palanggagamang palamati. Ay inyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa Labilin, 1 oras, 19 minutos, karon nga adlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Aksyon Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palaabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod sa luto sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong
sa gihapon kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sa adlaw, sa pagtuhaw sa bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sansan ang mga kahintangan. Responsable nga pagbalita, kagayon na ipalang na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction Pangalagad, karon nga tagahon, salamat sa Dios, Biyernes na naman. Ano ayhan, ang mangin buwas damlag naton sa palaabuton nga bulan sang Disyembre. Kung magsubong sini nga gaos-os ang nagakatapikan sang kagaw, coronavirus, na masanag-sanaga ang masunod nga bulan sa Nobyembre, basi kon mahulog kita, halug-halugan sa modified General Community Quarantine. Kag sa bulan sa Disyembre, basi pa man lang, no, nga mag-iskerda na ang COVID-19. So, ang bot silingon, simple lang ang aton ginapangayo, buylugan tayo ni, buligan tayo ni, kooperahan tayo ni. Kay kon pananglitan, magbabay na si COVID-19, balik na kita sa aton sini matag-adlaw nga pagpangabuhi. Balik na sa pagpangita sang kwarta ang mga remedyo general, kampyon ng biyahe sa masalakyan, di pasahero, taxi, kag iban pa. Abierto na mga mall, abierto mga negosyo. Makapauli-uli sa kapirdihan. Ang kwestiyon ugaling, may pila na iyang nagsira, daw permanente na. Daw wala na tsansa nga magbalik ang iban, temporaryo. Ginapanilagan ang tikang sang panahon para ibalik ang negosyo. Ugaling, ang natabo sa bilog nga Pilipinas, libo-libo ang nawadaan trabaho. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:45 na
sa panahon sang pandemya, krisis global, ay kabudlay sa pagpangabuhi. Labing mga plantador ganiho, bisan Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 47 na. Maayo man niya ang survey. Gamonitor ako kahapon, 80 ka mga Pinoy nag-approve sa pag-uyat sang Duterte administration sa COVID-19 pandemic. Bakon trust rating 91 man si Presidente Rodrigo Duterte. Gasa kakilay sang iban nya purti ba? 91 ang trust rating sang presidente. Nya base ang ginsurbeto ang nakabaton sap akalain purti man ng iba no. Hindi nyo man pagmalisya higid. Base tuod. Kasi tuod man. Nga 91%. Tiyari ho. Lantawa bala. 8-10 ka mga Pinoy. 84% sa Pinoy may pananawan positibo sa trabaho nga ginahimo sang administrasyon para makontrol ang paglaptas sang COVID-19. Tinakita tama na nga ang pagpaninguha sang mga kabinete, mga sanga sa gobyerno, departamento sa ikayong lawas, kag IATF nasyonal, ang ila ginahimo nationwide para bisan paano matapna ini o kung mapahagan-hagan man lang ang COVID-19. Pero may 10% pa nga neutral, ambot silingon, wala tinindugan. Daw mahuod o maindi man. Ang 6% nagasiling hindi gisaya. Wala sa gapati nga maayong performance ang administrasyon. Amo na ang mga survey nga ginawa-gawa. May pila ka mga side comment, ang pila naton ka mga kauturan nga posible ang survey nga gipatigayon sa mga lugar sa diin madata ang tagtaganay sang special amelioration program. Ti pamangkuton tang Pulse Asia matuod ni nga nanagdag kamo sa mga lugar nga porte man ang tagtaganay sang Special Amelioration Program. Nya pro wala na gin kadto gidangatan sa mga porte nga gutom nga naantos sang pila naton ka mga kauturan. Ati ang survey hindi magin na ti pila man lang gina survey tag 1,200 tag 1,400 pinakataas sobra 2,000 ting pumuluyo sa Pilipinas, milyon. Tinipik lang ini siya, sang sulusurbe lang para maipagwa lang nga surbe, may bulo balita kita, pero hindi amo ini siya. Ang pulso sang bilog nga pungsod Pilipinas. At least naka sulusurbe, kag may ipakita ikaw, na may ara, no? Nga may basihan karyo sa amo ni kadamuon daw komporme sila sa pagpadalagan ni Presidente Rodrigo Duterte. Amo ning kadamuon hindi sila komporme. Amo ning kadamuon ang daw nagaupod kay Vice Presidente Leni Robredo. Amo ning kadamuon ang nagaupod sa pagdumala sang Senado. Kag amo ning kadamuon ang nagadumala daw diskonforme man o konforme man sa Kamara de Representatives nga napun-an subong sang kontrobersiya. Amo nang survey mo. May ara man niya survey sa tion sang politika
Iniya delikado klase survey ni. Magluwas kon masaligan klase survey. Magluwas kon na nagapasurvey, luyag nga makita kag mabalaan ng kamaturan kung mabakod siya o kung hindi. May mga survey yang bangod ginabayran, ginasugo nga mag-survey, di palaban na siya, daog ang nagsugo. Pagkatapos sa eleksyon, perde. Kaya ti, ginbutigan niya mo. Para lang nga magkakwa sa kwarta, para basulduhan siya, dala diyo tay sip-sip, sa nagpasurvey sa iya, ti palaban. Kung gaskor 20, dugangan niya pulo para mag-30. Kag ipakita sa politiko nyo, kampyon ang rating mo. Pagkatapos eleksyon, nga panghampol ang punayang politiko nga ginsurveya, kay ginpalapaw ya. Amo na mga survey mo. Luwas sa mga masaligan nga mga survey. Tiyan pila SWS, Pulse Asia. Amo na mga survey kung kaisa nga ginasandigan mo sa mga politiko. Pero sa gyapon, may ara pagpangduwa-duwa. Wala kita gasiling nga ang survey paltek, kundi may ara nga mga reserbasyon kag may ara pagpangduwa-duwa. May ara pagaling gasiling nga ang survey kung lapit na eleksyon, bayran mo para magtaas ang rating mo. Tigaling bayran mo siya para magtaas ang rating mo. Kung mapirde ka, do ibunggo mo ulo mo, amak po taas rating mo. Pagwa sa resulta ya, gapalang lapaw bansi sa kontra mo. Kaya gin, kuting-kuting ang survey. Amo na siya. Tilapit na lang, bantayan nyo bla. Pagkatapos yun yung tuig 2020, pagsaylo na ton tuig 2021, ara na. Mabatyagan mo na ang paginawa-guwa sa mga politiko. Kaya amo na yan mo. Isa ka tuig antes ang eleksyon, kinanglan magwa ka na. Kinanglan mapakilala ka na. Amo na yan kainit sa politika sa pungsod Pilipinas. Ti subong amat-amat na. Gahingampot na kita sa bulan sa Disyembre. Pagbukas sa tuig 2021, 3 ka bulan, first quarter siya na, ang masunod, puwerte na. Arang kahanay, mo wala kag tuo sa politika, pamatiin nyo bala. Kaya ang politika sa pungsod Pilipinas daw piyesta, ang pamatyag sa pilanaton ka mga kauturan. Amo na nga halong-halong, medyo kipi-kipi, kung may sorbe, busi siya, sino ang nagpasorbe. Kada politiko ya, nagapasorbe na sila. Sa ilang kaugalingon na tindog, kung kamusta ang ilang tindog, kung magpapili sila. May ara nga politiko ya nga gamando sa gapasorbe, pierde man ko kung daog, basta husto ang sorbe nyo, para makwata ang matuod-tuod nga balatyagon. Butang ko, ihimplo, bibakulod. Mapasurbe isa ka politiko, siling niya siya nagsurbe, hindi niyo pagbutigi ha. Kung hindi sila sa akon, hindi gid. Para makita akong picture bala, kung paano nga akong kandidatura. Kagamo man ang balasihan ko, kung magpapili ako o kung hindi. Kaya kung pag-abot sa survey sa imo, sa survey nga butang ko 20 mil, ang resulta sa imo pulo lang, paway kas banga. Kamu na bla? Balasiyan ina sang mga politiko. So kung magpa-survey ka, kinanglan survey nga gusto. Hindi ka ginaintulin ka bala? Sang gasurvey, pag-abot niya ba, Boseng, puwerte! Gapalang lapaw ang survey mo. 10,000 ang survey na pon, diskrasya, 10,000 uno ka. Kasi kung ikaw ang politiko nga medyo may tingkuling ang ulo, puwerteng kalipay mo, amak mo 10,000 ang survey, 10,000 uno kay mo, lumapaw isa. Amo na blang ang mga survey nga mga intulin nga klase survey. So, halong kita pa survey ka musto. Nga blang tutuod nga pulso sang tao. Kung bala, may gana pang tao sa imo, kung gapungko ka na, o kung wala ka pa makapungko, bala, may tsansa ka, gapapungkoon sa pumuluyo. Amo na ya ang politika sa pungsod Pilipinas. Kag, hindi kagid, never. Kung hindi kagid masyado magserbisyo sa tao, hindi ka mayong kilala, mayong kabubuton mo, maayo ka nga personalidad, may tsansa. Pero kung duwa-duwa ang pagkatao mo, kag wala ka pa kwarta,
Siling ko ikadwa kay gayunan, pahulom ka sa banga. Porte ya. Wala ya. Sa pungsod Pilipinas, kung wala ka kwarta, madamo sa maalam nga mga imol, nga wala gid magdaog sa politika. Bangod kay wala unod ang bulsa. So kung wala unod ang bulsa, hindi ka na magpabinturar pa sa politika. Ina magluwas lang ko porte na kabantog sa imo. Inaya kung kilalang kilala ka. Inablang porte ang ngalan mo nga nagatuluha, wala kag tuo, wala untat. Bangod sa mga ginahimo mga kayuhan kag iban pa. Di na guro posible base kung makasulod ka, pero kung hindi, kag daw medyo ordinaryo pang apelyido mo, nong ka. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:56 na. Good morning na kay Vanessa Mayo, kay Bia Jonathan, kay Omar, sino ni? Dila ba? Puerte. Kay Martin Aliling, kay Jocelyn Aresibita Ulak, good morning man. May lang pag-monitora. Kay Manjo Arnio, kay Lynn Mar, good morning. Subong man, dira kay Helen Huisna. Good morning sa inyo. May lang pag-monitor, tagsagid kakaagahon. Dira kay Engineer Mongkada sang Silin Homes, kay Judge Nap Diamante, good morning. Kay Bitilaw sa Binalbagan, kay Paririmias Arroyo, gabugtaw na ni siya. Si Raul Alibugas dalom da, nakabukas na siyang pagkaon mo da. Kay Roy Marino, good morning. Kay Ruben Tampos ang LTO, good morning man. Bago kay Junior Gumatiko, hidlaw na ko ba? Good morning sa inyo, kamusta ka mo da? Kay Nini Patos Burgos da, morning. May lang pag-monitor, tagsagid, kaagahon. May ari ako panugyan para sa inyo, no? Ini maayo gini. Ang libre nga medical check-up kag libre nga konsultasyon. Diin ka makadto sa Life Extension Clinic. Alas 9 sa aga, tubtob alas 3 ang takna sa hapon, ha? Sa Life Extension Clinic, ang ginagamit nila, standard gid kag acceptable nga pamagi sa medical consultation, kay puro eksperensyado nga mga medical doctor ang naga-clinic dira. Langkoy bakal kamo sa ila produkto, mabakal sa Life Extension Clinic ang pinakasikat, pinakamapatihan nga vitamin hormone, ang vitamin hormone nga rekomendado sa mga medical doctor. Pamatian namon ginasanligan, tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon, sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sa biton. Mga balita ang dala, inspirasyon, Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon Aksyon Radio. Pagkulunod kag negosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayong
dayon tinuig na nagligal ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang bituon mga balita na may dala inspirasyon aksyon radyo Bacolod man sa gihapon padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat sa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sa ginadampigan padayon aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. kita ulog na na'y sagsang ano nga kahintangan responsable ang pagbalita pagdayon na ipalangnan malasig pero sigurado aksyon na may dala pagpalanggan Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo salamat gid sa pagserbisyo Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo salamat gid sa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadampigan padayon aksyon radyo padayon aksyon radyo padayon aksyon radyo Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan walaton naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya.
Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tuwa sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Comrade Sox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sansay anong kahintangan. Responsable at ang balita. Pagdahil na na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa ito mga palanggagamangitan palamati. Ay inyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa nabilin isa ka oras, 19 minutos, karon gadlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:09 na. Good morning na. Kay Balisa Mayo, kay Bia Jonathan, kay Dani Pornes Salomante, kay Jikli Chalida, kay Maria Gomez, baga pamati siya sa quiet, kay Dilia Liabe, kay Erne Odasco Lidas, good morning lang. Mabalik kami pagkatapos ining 5 minutos nga paid program. Standby. pamati ang namon ginasandigan.
tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagdudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod na mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkulunod kag negosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, nag-Volter handa sa servisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ang mga kaintangan. Responsable na pagbalita, pagdahil na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian na mo
sa sanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:17 na. Diri kita, mga balita naton sa porsa sa ngaton kapulisan, isa sa 3 nga nagsulod kag nagpangawat sa isa ka puluyan sa Barangay Estipania, ginpasakaan na sang kaso sa Police Station 4. May report si Aksyon Eric Magbanwa. Aksyon Eric, please go ahead. Action Fred, good morning. Report kikan sa Bacolod City Police Office, nagsungka ang 54 anyos nga may kaso nga rape sa kapulisan sa Police Station number 8 sa bulig ni Kagawad Peter Maymay Noble sa Barangay Panocoy, Siyudad sang Bacolod. Si Antonio Salazar alias Calvo nga pumuluyo sang SP Beris Barangay Panocoy, ang number 5 most wanted person sang Bacolod City Police Office. Si Salazar, Action Fred, ang may pending warrant of arrest sa kaso nga rape sang tuig 2009. Ang warrant of arrest ni Salazar, Action Fred, agin isyo ni Honorable Judge Philadelphia Pagapong Agrevedor sang RTC Branch 43 kag wala ini sang piyansa. 11 katuig man, Action Fred, ang panago ni Salazar sa kapulisan kag nagdesisyon nga mag-surrender sa bulig ni Kagawad Peter Maymay Noble sa Barangay Panocoy, Siyudad sa Bacolod. Gilayon ini siya turnover ni Kagawad Noble sa kay Police Captain Armelin Vargas, ang hepe sa Police Station number 8. Ini siya, Action Eric, ng top 5 ini siya sang DCPO no kay nang madugay na ini nga kaso nga in-file batok sa iya rape na bali ang kaso. So nagapakig-angot siya sa bulig man ni Kagawad Noble sang Barangay Panocoy. Ito siya nga nagdangop na nga yung bulig. Kag nag-coordinate si Kagawad sa atin, amo na nga makakagto sila diri sa ating station. Lugar na naman nila nga doon na settle na bala na istoryahan na kato hindi mag-iban sa ila ang biktima. Kung galing kay kung hindi siya mag-surrender, hindi nila maproseso to ang desistance, kada may mga desistance na may mga arigluhanay na bala nga natabo. Kung hindi na siya makakat sa korte, kung hindi siya mag-surrender, amo na explain kung paano ganit sila kagapon pag-abot rin nila nga di parang ano nagit sa imong being free, nagit sa kung hindi siya mag-surrender. Most probably, kung ma-return na ito ng pulista, ang warrant sa korte, malakatan na dahil ng ila proseso. Sa parliament, kami nga ma'am nga nagalakat ang ila proseso sa papeles para sa iragid nga hilway nga sitwasyon. Anong matabo ni siya na ma'am parliament time? Diri sa anay sa aton sa Station 8, no? Din pa lang tao, kumandi kami sa iya family ang sitwasyon. Siyempre, ara din na iya ang aton concern sa aton family members. So may mga pang-agam-agam sila. Kung sila okay na sa Station 8, nang hindi sila magkabalaka kay as much as possible ginahatag kagid ang tanan ng mga kinamatarong bisan mga detained dali sila sa amon, pero na-consider kina sila namon gyapon nga tao yan ang ilang mga kinamatarong kag mga diretso gina-exercise kina diri sa station. Action Fred, si Police Captain Armelin Vargas ang hepe sa Police Station number 8 sa interview sa Aksyon Radio. Ang inyo ka-aksyon sa Bacolod PNP, una sa balita, una sa aksyon, Action Eric Magbanwa nag-report sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:21 na. Mabalik kami pagkatapos ini.
Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglapta sang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Combrodsok's Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na ngay, sinsan ang mga kahintangan. Responsable ang pagbalita, kagaya na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig.
Mayong hapon naman sa ating mga palanggagamangitan palamati. Ang inyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa labilin isa ka oras, 19 minutos, karon nga adlaw Miyerkules. Anniversary Action Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati. Luto Result! Resulta naton sang luto sa sini nga mga tinion. Ang luto, asa ka man ang resulta sang luto sa sini nga mga tinion. Para blang aton mga utod, nagamonitor sila, gahulat sila kung anong resulta sang luto. Napangita ko diyo. Kundiin na to ang resulta sang luto para sa aton mga kauturan nga nagahulat sining resulta nga ni. Aber, diri kita 649, ang jackpot ba dako na? 100 milyones na, 560,074 ang resulta. Kombinasyon in any order, 9, 6, 43, 4, 28 kag 40. Kalain sang mata ko nga karap na siya sa numero nga ginabasa ta. 649 nga resulta 9, 6, 43, 4, 28 kag 40. 642 kita. Ang jackpot 20,490,737. Kombinasyon in any order 37, 21, 23, 36, 2, 41. Resulta sang 642, 37, 21, 23, 36, 2 kag 41 na mauluatag. Okay. Mabalik kami pagkatapos sining 5 minutos nga paid program. Standby. Pamatian namon ginasanligan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanad tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa paghudlak sang adlaw sa pagtuhaw sa biton mga balita nga dala inspirasyon Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon padayon Aksyon Radio Bacolod saludo sa imo padayon Aksyon Radio salamat isa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang hinadang pilihan padayon Aksyon Radio Bacolod kag Negrosanon inyong pamatian istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran magbakod nga prinsipyo reporter handa sa serbisyo kahapon karon kag sa gihapon kita magapadayon tinuig na nagligan ikaw gihapon
radyo Bacolod man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat gid sa pagserbisyo Patas kag balanse matuod na mensahe wala sa ginadampigan Padayon aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y sa bisan anong nakalintangan Responsable na pagbalita Pagdayon na ipalak na Malasig pero sigurado Aksyon na may dala pagpalangga Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat gid sa pagserbisyo Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat gid sa pagserbisyo Patas kag balanse matuod na mensahe wala sang ginadampigan Padayon aksyon radyo Padayon aksyon radyo Padayon aksyon radyo Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat. Balita naton sa Kapitulyo, COVID-19 free barangays sa Talisay, naglangat na kuno sa 7. Balita Kapitulyo. Detalye sinipod kay Aksyon Marlon Hinubia. Aksyon Marlon, please go ahead. Nagadabo ang barangay sa Suransang Talisay nga ginakabig COVID-19 free. Sa labang ulihing report sang City Health Office sang syudad, ulihing nga nagdugang sa mga COVID-19 free barangay, amo ang barangay Matabang. Ini nga barangay ang nag-upod na sa anong pakaiban nga zero active case. Kaginalikipan sang Zone 10, 11, 14 San Fernando, kag ang zero COVID barangays nga wa gid kaagi COVID-19 positive among barangay Kabatangan kag barangay Cateringban. Nabaluan nga ang syudad sa Talisay amo ang lugar sa Negros Occidental nga may pinakadamo nga kaso sa COVID-19 kag may pinakadamo man nga mga nagkalabatay nga pasyente. Ang kaaksyon gikan sa Kapitolyo, Aksyon Marlon Hinubia. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:35 na. Morning da kay Elizabeth Malaka Gamala. Birthday ko no siya anak nga si Gerly Gamala. 35 anyos na. Happy birthday lang. Halin dire sa Aksyon Radio Bacolod. Mabalik kami pagkatapos ini. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyong, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig,
Istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa PDEA yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung guys, nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sa anong kahintangan. Responsable at pagbalita, pagdahil na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palanggagamang palamati. Ay inyo naman kubos nga lagad sa Tito Gerly Gamala Martino, nagahiwat sa iya ika-35 anyos nga kaadlawan. Good morning man kay Michelle Sayo.
Mabalik kami pagkatapos ini. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapya na. Ikaw na ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Patayong aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Patayong aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Patayon aksyon radyo. Pagkulong nun kag negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na ngay, saan ang mga kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dayang pagpalangga. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo.
labanan ng banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob Ay heaven. Diri anay kitawa. Kapulisan padayon ang investigasyon sa pagpatay sa 65 anyos nga lalaki sa siyudad sang Escalante. Si Action Brian Morden may report. Action Brian, please go ahead. Mga action na Fred, padayon pa karon ang investigation sa Escalante City PNP pagkatapos sining pagluthang patay sa isa ka 65 anyos dira sa may sitio Hinagupitan, Barangay Jan Ay, siyudad sa Escalante. Sa palayag diri ni Police Major Hiljan Despi, wala pagid sa may matumod nga mga suspitsado diri kag biskan mismo ang pamilya medyo nagaproblema gid kag way gid sila sang ideya kung sino ang mga suspitsado bangod wala man sang nakaengkwentro ang nasambit iya nga biktima. Action Fred. Suno pa diri kay Despi, wala man nakaparecord o kung ano nga sitwasyon ini nasambit nga biktima kag may nakit-an sila gamay diri nga base usoy nila amo ni ang problema propiedad. Karon sini negatipon sila sa dugang pa nga mga ebidensya. Negative pa? May pa possible? So ano sir ang ginatutukan sir nga motive angle sini sir? May ano ni, may away duta na di mo porte hindi man anong kita ano. Based sa initial na mga pa-investigar. May previous na wala mo isang credo pero ang duta, away ni duta sa pinakakon po hindi mo kampanya nga. Madumduman action na Fred nga ining nasambit nga si Warlito Pabuaya ang biktima. Yara sa sulod sang puloy-an nagahulat nga makapanihapon matapos ga preparar ang asawa sang ginluthang sang suspitsado nga nagapanago sa katubuhan. Inang balita ini sa Action Brian Morden nag-report una sa balita na sa Aksyon sa Bacolod Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time las 5:48 na. Morning man na kay Wilma Cabarles. Mabalik kami pagkatapos ini. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs.
labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na rin COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Yung Philippine Standard Time, las 5:53, pipila ka mga blatter entry. Opisyal nga nabalhag sa record sa aton kapulisan. Balita sa patrol. Upon kita kay Aksyon Eden Aboso. Aksyon Eden. Aksyon na Fred, patayin ng subject kag pilaso ng isa pa kalalaki matapos ginaligar nagbato sa mga kapulisan sang silay City PNP sa ginpatigan nga buy-bust operation sa Purok Kabay Bodega Barangay 5 syudad sang Silay kagab ilang ini action Fred. Ang napatay ang ginkilala kay Onel Rojo, legal ang edad kag residente man sang syudad sang Talisay. Inahibalo pa ang ngalan sang lalaki nga pilason samtang sunod naman kay Silay City PNP Chief of Police Major Rolly Pondevilla, madugay na nga monitor sa mga otoridad si Rojo nga nagabaligya sang illegal nga droga at paginpahayag nga karon gid lamang natigayan ng buy-bust operation batok sini sa iya. Dugang pa ni Pondevilla sang nagbaklanay sang illegal nga droga mahimo na kilalaan ni Rojo action Fred ang nga pulis ang pusher buyer nga kan transaksyon sini kagin aligar nga nagbato sa kapulisan. Na-recover sa crime scene ang kalibre 45 nga armas luthang nga sunod kay Pondevilla gingamit ini ni Rojo sang nagbato man sa kapulisan. Samtang Fred sa dugang panaton nga balita na-recover naman ang kapin 270,000 pesos nga balor sa ginapatihan Shabu sa drug buy-bust operation sa isa ka apartment sa Barangay 6 syudad sang San Carlos kahapon adlaw. Ginkilalang subject sa operasyon nga si Mon del Rosario, 26 anyos sang Bros Street 2, syudad sang San Carlos. Nadagpan man sa operasyon ang iya live-in partner nga si Maria Angela Sandoval, 24 anyos kag residente man sang Barangay 1, kag si Bernel Boboli, 37 anyos sang Barangay Rizal, San Carlos City. Na-recover sang otoridad ang bulubad sa 40 gramos ang ginasispat sa Shabu, isa ka armas luthang kag duha ka mga bala. Samtang Fred, live karon ng patrol diri naman sa Banwas ang Ibi Magalona. Bangod may isa naman kapatay nga nasapuan diri action Fred na sulod sa sako sa higad lang sandalan. Para sa dugang nga detalye, bantayan na lang karon sa pagbalik naton report. Sa ato naman nga ka-aksyon, importante ang ikayong lawas, subong nga mga panahon, agud malikawan ang mabalatian, dapat epektibo nga food supply
action niyo, Aksyon Eden Aboso. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:57 na. Mabalik kami pagkatapos ini. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamati ang amon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang ginagampiligan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagkapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa servisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampiligan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y sagsag anong kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdahin na italak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampiligan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo.
Standard Time, las 6:02, standby na. Sa aton Aksyon Balitang Bayan, numero 1, nga magadulong sa aton sa mga balita lokal, balita nasyonal. Upod kita. Kay Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company.